Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Sol Radio Philippines Standard Time, las 9:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol!
music, dito walang makakasingit. Sabado nights, syempre Sabado nights, abangan natin kaibigan kahit kailan. Sabado nights, o Sabado, Sabado, Sabado nights, ito'y bigay sa akin. O Sabado, Sabado, Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate trucks. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon ay pato! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tak palamati, region wide, mga palangga kita sa nabilin sa kaunas 24 minutos karong adlaw, Sabado night, Hataw, Sabado, edisyon, Pet sa 7. Sabado naman ng edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kadaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report blatter entry record of events opisyal nga namalag sa police blatter entry aton sining kapolisan Central Southern kag Northern Negros. Of course, ang atong sining mata kag dulonggan oras sa kagabihon ang atong sining patrol 2 Crosswind Patrol kay na pa nagalambihong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod aton naman liwat gabantayan kag imorsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon anano man nga mga eventualities from where the action is ara sa aksyon mamang ang depensor magaresponder back to back sa aton nga piloto aksyon Papang Albing Graba. Automatic na basta gani Sabado night mamang kag Papang ang maga of the night. Tandem sila nga duwa mamang kag Papang pang Sabado night. Buylog man nato ng porsa sa aton sining nga mga technical partner di sa aton sining nga pagbantay man sang mga ulihi kag labas nga mga balita sa national kag international pang Sabado night. News Center buylog naton ang puwersa ni Loverboy Action Marlon Hinovea. Ang aton nga mga technical partner diri sa Studio A Broadcast Engineer Nalmar Madera, backup diri si IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Sunod sang Bago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinaanan ang inyo silakatang Kormana Action Night Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Op din ninyo ko sa nabilin. Isa ka oras 21 minutos nga pagpangalaga inyo palatuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:40 na. 20 minutos para bilin antes kita magaungot sa taklang alas 10 urang bahin sa aton sining pagpangalagab.
Ginadulong sa inyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, nagabulig pabakod kag nagabulig balanse sa mga sistema sa aton sining alawas. Ang sikreto sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinam, ang kulang ginadugangan. May 7 ini ka mga ingredients o konsangkap: turmeric, tugabang, balunggay, amargoso, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. More information ni kayong lamas, dulot sa Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pakitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! May patrol! Hindi mga bayan sa ato, sila kapagpagalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo bala ka mo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nagabulig ini para matapna kag hindi ikaw makaangkon sang ginatawag balatian nga bato. In short, kidney stones. Ini bangod kung mag-inom ka sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, mangin maayo ang imo sini nga pag-ihi. Nagatinlo ini sang aton urinary tract nga ginatubuan sang bato o kong kidney stones. So nano pang ginahulat nyo? Hindi na magduwa-duwa para malikaw kita sa balatian nga kidney stones. Inom kita adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa inyo sininga papamalaklon sa mga grocery stores, hindi magkalipat, lista ha, para ikaw hindi malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon, radyo. Aksyon, may patrol. Hindi mga bayan sa ato sa kapagpagalagad, ginaduro naman sa inyo sa Kalwan sang Santon Plus sa Herbal Oil. Kombinasyon sang madamo nga yerba. Santon Plus Herbal Oil, manami nga ibanyo sa mga panuhot kag mga panalakit sa aton siningalawas. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang sakit. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Magabi dira sa kay Engineer Nonoy Galunan kag sa kay Ma'am Julie Hamandres ang All Sector Industrial Sales sa may syudad sang Kabangkalan. Nagapaurok-urok si Engineer Nonoy Galunan kag si Ma'am Julie Hamandre dira sa All Sector Industrial Sales Kabangkalan. Of course sa kay Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua and the family. Ang mapisan kagawarding LTO Chief sang Bacolod, my good friend, Mr. Rioven Tampos. Gapaurok-urok man sila. Maninay sinchadra, mayang gabigid, hinday sincha mopda, akon maninay. Si Kaloy kag si Maymay Bibidor, sa Rosario Heights sa Division Barangay Takuling. Sakay Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Ontiveros and family. Sakay Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family. Of course, sakay Tuto Chong. Sa Ngapol Restaurant, sakay Bambam, sakay Bimbim, sakay Ching. As always, nagapaurok-urok yun. Pamati diri sa inyo, palatuntunan.
Isibo na orason sa inyo sa Manilo, Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:45 na. May nabili pa kita nga bali 15 minutos antes kita mag-uungot sa takna nga alas 10. Mr. and Mrs. Judith kag Calves Pamposa. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family always gid nga naga-tune in sa aton sini nga pagpangalagap. I-check na aton sini nga Patrol 2, aton sini nga Coastal Patrol. Ato naman liwat kamustahon ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa paglibot-libot naman ni aksyon mamang ang depensor. Halos guro na hubas-hubas na gid man ang mga lugar nga kagabigol pila nagtasaka ang tubi, no? Thanks God, gito ayo-ayo ang lakas ng panahon, ini nga kagabihon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari si aksyon ng depensor sa report of observation report. Mang, maing gabi, mang, please come in. Aksyon na Eric, mayong gabi kagamay gabi man sa aton iya mga ka-aksyon matrotawhay na subong ang panyampo ta sa subong iyang gabi aksyon na Eric. Good. Ati balik na ang maayo iyang weather. Di ang aton man nga mga ka-aksyon na mayo na subong ang pagranda di subong nga gabi. Mayo na pagrada di pag walda-walda video bawi Sabado night kay Friday night kagabi purting ulan eh. Muna gani aksyon Eric kay kalabanan damo gid ang na-stranded kagabi. No, kagti medyo stranded man ang negosyo gabi. Stranded man pati ang negosyo kagabi. Ti subong ya Ti subong balik na. sa normal. Balik na sa normal. Okay. Kay ti kalabanan naton subong nakitaan ang mga particular gid mga kalan-an blacktionary kay Gani, damo punsok subong. damo subong punsok, no? Puno ang mga kalan-an particular mga kilidalan bla. Amo gani nga to na notice kay ina nga puno gid ya subong nga gabi actionary. Ang sarakyan ti daw medyo damo na nagbiyahe kay ti way naman ulan mo. Damo na kita sang may nagalinabay man yung mga salakyan ti particular gid mga pribado nga mga salakyan. Kay kalabanan ti amo ni kung gabi lakat gid na ya pinamilya. Akong kaisa man gid ti kung problema akong kinanglanon man gid abi kay puli pa halin niya sa obra. Oo. Ipipila lang man siguro. Pero kalabanan gid ti mga pinamilya gid ya. So amo ni ang pinawan ka mga nakita naton sitwasyon sa subong nga gabi aksyon na Eric. Kasi pag samtang nagalibot man kita. Okay. Ariho, isaw gid ka talapo talapang don black Eric. Okay. Sa area sang barangay Sumag. Sumag, anong sir sumaga nga raaw? Yes, madumduman mo aksyon Eric, di ba? Nang gipalapat na ng dalan. Ginbutangan sang Center Island. Ay ginakayo I think natapos pa na ang mga iban pagid nga mga parts ng Center Island ginabutangan sang poste na bala. Kabulutangan sang suga abi nga LED light na nila tawag. Correct. Ang isa kay na lugar kung tani ang purpose sa Center Island man magtunga kag likaw sa disgrasya. Problema kaya ginsulong nga mong Center Island agad. Ginsungay kita Center Line? Ginsungay mong Center Island. Amo tong Mitsubishi kay na? Itong Nissan kina. Nissan to kay na gali no. Ano to pula tong kolor? Maroon. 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 Tingnan nga sige sila. Anong oras tabo to? 7:30 in the evening action na. Tingi lang ang gabi. Yes, actionary. Ano ba yung makita ka Center Island daw? Sang gin-check naton, I think aware man siya nga may aras sang Center Island. Kaling kagin-ask naton ang investigator on duty sa natabuan. Oo. Na alang-alang siya kay nag-ibot sa nagpamusina nga si Erismas. Okay. Sa pagkakibot, nawarik ya? Warik ya. Ang manubila? Oo. Sa, nilang yung direksyon, south ko north? South. Kay papuli siya kung tani Pontevedra o kung yung asawa. From north to south? Oo. Di pa si Urbato, sang sires, ginkordam sa nakibot, sa antes nga iwarik sa tuo, ginwarik is wala. Amo ng plastada action Eric. Ang naglain pag ito, kay since nga nakuha man nato ng information, nga bago na ito nakakuha man sa talyer. Di may problema, gid man sa, tong term to kay na. Basta something may problema sa, anong manubila? No? Sa steering wheel. Steering wheel. Ang magkutang tupad mo, wala eksperto na
Action, Alvin. Uy, mga parte sa salakyan ganina. Parte ka sang salakyan. Maguto mo sa Action, Alvin. papang. O, na steering wheel. Steering wheel, nagbisyo. Kagina. Kinalang-alang siya. Dito. Nagbisyo ang steering wheel ya, plus nakibot pa siya, tiyan mo itong resulta. Dulaan sa control, nagsaka to. Amo ka na siling ko, amo nang resulta. O, murang resulta. May diferensya ang steering wheel, nagserbato gulpi ang series, nakibot siya, amo itong resulta. O, murang resulta. Ngayon, takla siya ang Center Island. Dahil ba, kay ti, hindi lamang ang Center Island lagin mismo, hindi, ang bulutangan pagit sa poste. Sa Ti, Center Island. ano na, bukagid, ano? Wasak gidya. Wasak- Gidya atong nakaporma na nga bulutangan sa poste. Abot silingon daw, hindi bakod. Ano naman ang issue nga, hello. Hindi bakod ang poste, ang puno ka poste, pero meron na poste sa may purok hanap buhay na sa may taytay, paano ko bla? May poste na da nga gatindog na ya. Kaduan na bungguan, pero wag siya kapatayo ga. Bakod Bakod, na pero di na, pigaw ako. Kaya depende man na sa kung... Galing kita, wala paguros ang kuan mo, wala paguros ang street light plus to nga. Kaya kung may street light, ko di siyempre, mayara na yung nga sansalon, ti basya mo ng gahatag, big kabakod bla. O, tiya to yung bulutangan pala. Bulutangan pa lang, ti wasakit gali, ang bulutangan. Wasak gid baldag ito kay nagkala pudpud na pudpud Ti, yan. ang salakyan niya, musta? Ang salakyan ting fronte sa to, ang front portion sa to. Oo. Ti mo itong naguba. Tiga po gadagan pa. At subong ara lang to. Way makwa. Wala makuha. Tsura ito doon, sungi itong babay, no? Nakakas ang headlight Oy. sa may left Why? portion. Way labo sa headlight ito, kuwan gito, ito damage itong tubangan niya. Ang bumper yagit ti guba gidi kay amako mo nga isulungon ay ianon mo ang dalasaon mo siminto. Center Island pa. Kung Center Island pa. Baw. Lesson learned na nga Nga? panigurado ka na lang nga daan. Ligurado, Hindi mag. dapat nga inablang kong drive kita. Garoon, kiti given na daang area, kalabanan, ti may nagalinabay, gid man yung mga series dira. Gani. Ti halong, way labot halong gid kita. Halong pagit, extra careful pagit actionary. Na kuwan na kuramag ro tong driver, nakibot Oo, guro. nakibot action Eric ang termino sa tong driver tinaga ngayo kita tani name hinago irang yang ngalan Alay pangabay gid siya, hindi na pala bago ngalan niya. Investigators ang Station 9 kung mahimo hindi na lang pag-i-name siya. Pagtapos nagkanto naman lang sila sa Corazon Locsin kay to check man kay gin-advise man sa ila nga magpalantaw na lamang kay suno sa driver wala man sila sa pilas. Pero para masiguro, mas mayo nga makapa-hospital sila. Okay. Upod iya nga asawa. Tiupod sila sang matabo atong aksidente. That's why nga gin-advise sa ila nga mas mayo magkadto na danay sa hospital. Agud nga masiguro. Okay. Ay kung kaysa inablang pambal ka lang tod, okay ka lang. Pero ang impact nga ginatawag, hindi mo masiguro kay base sa internal man bala nga ginatawag actionary. May ara galiyas ang problema. Kumoto nga nagpa-hospital sila. Matukita na ginaton kay na. Sino po dito? Dati do time lang sila? Duwa lang gid sila sa iyang asawa. Ang matabo tong aksidente. Oo, may mayo naman to kay nagsunod man sila bradayon sa Panugyan nga magpa-hospital agud nga ma-secure man ang ila nga ikaayong lawas aksyon na. Duwa man lang sila? Duwa lang yun sila. Why man sa matamaan, gid? Wala sang may natamaan sa ila. Shock lang yun siguro after the accident. Na-shock siya, nakibot siya? Oo. Kay nang response, normal nga response ng tao. Na muna nga mga hitabo, wala nga lang ka makibot kagid. Bago ang iyagali tubangan, gila ko, guba gisa na naman sa wala to, Kung mga tubang ka sa south? Ang sa iyang nawala gid? portion actionary. Grabe, no? Nabaldagid. Baldagid siya gali, Ambal paganisang... guba beauty niya, no? Ambal paganisang investigador sa Station 9. Akong bago ni, may tendency nga UP, gid pagid ni siya. Sobra pagid ang gupi, Wow.
Atong salakyan nga gibayaan das to nga way man delikado sa nagman. Sanag actionary. Kaya mo ang lain na kung wala bala suga bala kag hindi masilakay kasi madugangan blang aksidente da. Hindi man siya nga lapit gid sa ano kay Hindi po ba tayo members to nga dalan bala may suga makitaan na siya nga aras to nga. May ara. Sanag tong area nga natabuan. Gani. Importante may suga kay para nga makitaan sa bala kung may mga nagapadulong bala. Oo, mo pa gina. Kaya basi madugangan ang sungi iyan na sila da basi mungguan pag sa bala. Basi ang Uy, kayo na mahingagaw ni Tuwing ang ginaw? Mapaigan? wala kay pagkatunaton, tigabi na. Wala pa yan na hingagaw kuha. Tuwing mo na ng katapat sa tasang bitaw mo. O, tisa nagkadto to sa Station 9 to check man sang blatter. Oo. Pagkuplan to do ginpabalo. Okay. Pagkuplan na pabalo na radyohan bla. Oo. Basi pagali naton. Pwede man na kung sanag mo lang na da, why man na problema da. Ang importante nga, nga sanag lang ang dalan nga na-aksidentihan niya da, para nga why sang mamadugang aksidente da. Oo, amo na actionary. Amo ng pinaka-mayo. Ay, budlay na ya. Kung may madugangan pagid bala. Hindi mo kisa maibitar. Bisan tuod nga ara ma. Gani. Pero may tendency nga basi magdoble pa ang aksidente. Ano nang delikado? Delikad na. Dugang kapagid. Dugang pagid ang bukol. Dugang pagid ang bukol. Uno ko gani kay ginakari sa gin-flash naton. Pag-ulang halin sa talyer, tik naman talyer. Gani. Ay, dako to. May naman nga pa kayo naman eh. Dako naman itong kalayos to. Dako Bago lang naman. kagawa to sa ospital, nagbalik naman sa ospital. Hospital sa salakyan. Ospital sa talyer. Hospital sa talyer. Kasi hindi mo bago ito kagawa sa talyer. Oo, bago ito. Kaya sigurado, balik naman sa talyer kag siguro, this time, dako-dako ginang gaston sa tagiyas ni. Oo, ay di. Ang kayo na tong steering wheel. Amo gito nagkapalya. Nadugangan pa. Amo gina. Amo ginang problema da. Kaya mo na da. Medyo, kung kagadala, medyo extra lang ang pagalong Amo gina kaya ang bawa kay Papang Alvin nga bahala na. si Papang yung masuligan niya aksyonan. Oo. Wala yung problema si Papang. Si Papang upod mo, ay ginay problema. Nga tawag na safety Mahinay na, mahinalungon pa. Lain yun si Papang. Pero sigurado. Amo na ya. Amo na tirada. Amo na tirada. Si Papang pa ya. Amo na tirada kay Papang Alvin Graba. Lag na Papang. Ara mga. Ay, kalay. Yo, mayo sa mong imong penyapo na way pa. Penyapo na eh. Penyapo Wala nga busog-busog. Hindi ka pa na Di ka na nyapon. Digin pa try ko siya sa Korean nga food. Uy, si Papang. Digin pa try ko siya. Kaya kuha niya, ng saho ya. Wala ka na may turns actionan. Tibo silong saho sa sang Korean foods. Saho sa. Amba ko, next Saturday ako naman na sila bla masawaan yung Korean foods kag tsura to Koreano na bla. Ikalay, sobrang kaon niya. Sobrang kaon sang Korean foods. Digin try pa mo lang to. This is my first time actionan. Salamat gid sa pakilala sinisakon. Ay, kalay. Yan. Kaya balya na enjoy gid ko no. Galakat kami gani, balya magkuha ka karon imo nga report sa Station 1 maturotindog ko di ba? Bot mo na. Matindog na siya kag mag-oxygen. Mag-oxygen. Daw nasubrahan gid ko no. Sobra sa kabusog? Nasubrahan sa kabusog. Korean food, nang luto-luto? Ikaw maluto? Luto-luto. Ikaw maluto? Oo. Di ba naman sa magluto sa Koreano? Ano mo lang na, igaang mo lang na. Igaang mo na sa baga? Oo. Pag sirit-sirit yan, mo, are na, pure na ni, luto na ni. Goods na dayon. Di sa Golden Field? Dito yun sa may uruunan na sa Station 2. Uruunan Station 2. May Korean food, may Korean nga ko na, kalanaan? May ara na da. Bako, hapit na diwa. Wow, di mo taya. Bako gani siya, mako next time ikaw naman. Siya naman taya. Baya, ox actionan. Give and take mo lang ako mo. Ang problem, mayroong may ginatag bisa sa akon. Ang bako, sige na lang yan, bako hindi agad maglibre sa ako next hour. Nagbayad mo siya, ha? Yung bayaran niyo ko. Tihuya mo sa guro, Kali kayo tinawa mas Papang kwarta mo. Ibagay man si Papang. Si Papang Alvin pa yan. Pang Alvin pa. Jesus. Di... The best na yan.
Enjoy agad siguro. Na-enjoy agad Oo. ang food. That's why nga, abaya, sa sunod aksyonan. Siya naman. Ako naman. Alay na kung di Korean, sa Korean ka mo ng kaon. Alay ang karo ka sa Chinese restaurant pala. Pero pamangkot na ni sa ganisa sige ako, no? niya, kay total Korean restaurant to, so subong ako naman na Chinese restaurant naman ta. Chinese naman ang mo niya ka na. Chinese food naman of course, yung mga sashimi. Mga namin na eh. Wala mga nagmi, mga pagkano. Mas mayo man nakisa ang makatilaw ka man sa mga pagkaon. Nga iba niya country. Kaiba nga country, oh. Tapos, ating kuhan, ang kalangitan, tamusta, okay lang? Subong aksyon na... May mga bulubitoon man o kung may mga galoon pa? may arak kita sa makitaan niya nga bituon sa subong nga gabi. Ina-mention ko Wala chance sa magulan? Wala na chance sa magulan. Ay, salamat. Palang sa tanong, makabawi-bawi man mga negosante, ta? O gani. Mga pangigaron, blang nabaligya, blang mga ready to eat food, bladas, pangigaron, ta? Okay, do kagabi. I think ang mga nag-inasal siguro yung kagabi. Oh, ay, guro, sa agit to sila, guro, Ano, iti, gaulan daan, di sino man lima bakal man. Okay, di kong pisabi kung amo na nga mga senaryo, blang siya na Eric. Yung mga times na iyang kalabanan, kung malakalang or na traps na tungod man sa taas ang tubig, kung may lapit na iyang inasalan, ubos na. Unless ko lang imong asalan na may atop, kiti, makapasilong ko may mga magbakal. Oo. O kung pangigaron ka ng asalan, tiway gidi. Kung mga nagamadala ka lang tricycle, kagamumaday mo, pang-plastar, naging mo nga mga inasal. Balda eh. Balda, kinaya, kinanglan mo gibag puli. Pero kung may arak agad sa imo, yung kagalingon nga plastaran kag may payong kada or may canopy kada abi nga makasara makapasilong man, goods kina. Tumayo-mayo ng income. Gani. Pero kung arak ka sa GNG, mas mayo pag Hindi sigurado nga, hindi kaya mabasa, na may pangpagkaon. I-accommodate ka pa dahil sa mga nag-smiling faces. Correct ka dyan. Kita da? Pero kaong Korean, kaong naman sa GNG. Correct. Ano ginaaw? Ano ginaaw? At least, testingan mo tanan-tanan nga pagkaon. Hindi ka magkaon sa iya ka tatak lokal. Pin pa kung iya ka GNG. Dulusot Diyan ako ka pala, ang pulis na kalibot, why? Oo, may ara ko da gani. May ginsend ko da actually nga video na kon kagina. Okay. Yes, ang police station 7, kaya tinag-plastar sila kay na Para sila galibot? Checkpoint? Checkpoint. Oh, nag-conduct sila checkpoint. Iyan ni pulis Lieutenant Abalayan. Florentino Abalayan. Oh, nag-plastar sila checkpoint. Pisa na si Abalayan. Sir Abalayan, may gabi ang dasi mo. Pisa nga pulis na, mabilib ko na siya. Muna gani. Dugay-dugay for promotion naman na. Dasig lang na. Dasig na. Maglas sa Station 7, wala sa may nagalibot ka police Kung station? nakitaan man naton, ang iya ka area sa police station number 1, pag-abot naton, baguman sila nagsampot man. Gulang libot man. Okay. At pag, I think mga pila man naka-minutes, nagpanyapon naman sila, naman libot. Mo nang na senaryo, ginaton permi nga makitaan during aton patrol man nga libot turns. Ang iya naman niya sa police station number 2, ang nakita naton kay na, actually action Eric, ang nakitaan bala aryo, i-segway ko lang gini, ay ginisip ko kagay na ang mga nagpa-blatter, kung nadula ila plaka. Subong uso naman subong kinamatay plaka? Hindi, kagabi, baha bay. Oo, te. Kung nagreklamo. Ano naglawigit plaka nila? Wigit ang plaka. Kung gani sa media man, ano man to? Reklamo man? Wigit plaka ya? Anong Adrian? Familiar ka? Tod ka? Wigit ang plaka ya kagabi, nag-posting to. Plaka sang iyang motor? Salakyan, I think to. Anong sakyan niya? Hindi ako familiar sa iyang salakyan. Pro auto? Oo. Okay. Inawigit man to. Check natin sa station 7. Ikuan lang, ipa-blatter nila kay para kitang lano, bla sa kaso matakpan sila sa plaka, bla? Una gani. Station 7, may nagkalabasahan ko itong mga blatter. May ara sang 3 ka mga record. Area sang police station number 4, negative. Sa area sang police station number 2, may nakitaan ko nga 2 ka mga record. Area sang station 1, may ara sang 1. Okay. Area sang station 6, may ara sang 3. Damo gid na ako nagkalawigit ko Eric, I think ang mga tungod sang baha guro na, no? Oo, tungod sa baha. Ang
tendency siguro kung nubo, bla. Gani, Mga malabot ka salakyan. tubig, makakas ang plaka mo. Oh, may tendency nga makakas Tungkol ang sang plaka. kare, sang tubig nga gulpi ka lang nagsalom. Oo, amano, kakas. Pa-record na lang sila eh. Tuod ka, ha? Daw mo nagpa-record. Kuto ginaisip-isip ko kagina, kamba ko, mention ng pulis nga wala. Bako, malantaw lang ko, sir, kay malantawod ko kung pila kabilog ang nagpa-record nga nadulaan plaka. Oo. Hindi na pang isip, pag na pang consolidate ko kagina kung pila kabilog. Tinamudamog sila. Sa pala isip mo? So, yung mga pila na to, sa liwat, sa S7 is mga 2 or 3. So, sa bayan sang 6, mga 3 man. So, 5 or 6 sabi. Area sang 4, may isa, 7. Area sang station 2, may ara sang 2 or 3 man. Mga siyampulo. Siyampulo. Mga mamuna ka, iguan na siya na Eric sa mga nagpa-record na nadulaan sang plaka or nakakas ang ilang nga plaka. Oo. Epekto sang pagbaha kagabi. Mana naman kakas sa plaka, kag madalas ang baha, hindi lang salakyan, madalas ang baha. Munang budlay ko madala pagid ya. Lain ng istorya. Lain na nga istorya kung madalahig pagid ang ay mo iya nga salakyan. Oo. Sige kagabi da na po damo gada nagka-record nga pagbaha mo. Purti mo. Alin sa Mandalagan, sa may Robinson, sa area man sang Singkang, Gani. sa area man sang Imo, Barangay Pahanukoy. Purti, no? May nag-message pa sa aton nga ranas laknos babaw panalagan sa ilang nga balay. Baan sila kay basi ano man yung oras may tendency nga basi maguba kay made of kahoy lang. Matubin kaduan man sang CDRM o kay gangutan man naton para yang ma-check man mismo sang personnel. Gani. O di mo na ang problema kung kaysa kung magbaha-baha ang mga ka-action pag-ibrado yung kaysa nga ang nagaduwa-duwa pa maghalin kayla yang tagsa ka mga puloyan kaysa nga nagasaka ng tubig do wala pa blagana daga ka duwa-duha tungod man sang ila yang mga gamit nga nga syempre ara sa ila nga sulod sa puloyan basi bayaan nila sulod man kawatan. Gani man. Amo na ang problema. So, man ang ginalantaw nila, nga ginakabalakaan nila, kapit pa kung mag-amo na ang mga senaryo, actionary. Yes. But so far, may alagay sa mga ginpang-provide man, yasang barangay Singkang kagabi, nag-provide na gitagana niya. Ginpanugyan, may ara sang advisory sa mga residente, ngati kung seriously affected kagid or dalom gid ang baha, pwede ka gid makadiretso na lang gid sa may ilagin pamtang man nga mga evacuation center. Nag-prepare na lang gid sila. I think sa inyo may ara man. Matik Oo, na. kagti, I know, si Action Eric isa man. Si Action Eric isa man sa nagbulig. Sana all. Tama na, Action Eric ha. So far, ang pilaman ka mga situation na notisahan naton sa subong iyang gabi, di man sa palibot sa syudad sa nga Bacolod, pipila naton ka mga nakuha man yung mga information, magluwas man sa muna na record, nagpa-blatter angon sa nakaladula nila nga mga plaka. Ang sa Station 9 may ara kita sa information nga nagkuha sa diin may bypass operation sila gagit patigayon. Kay na ini gro gamay mo lang ni galing kay ti syempre nabtan pa naton kagina pagkadto ko Station 9. Nabtan kong nanay sa pamangkot sa ginapasiguro yabla kung secure ang iya nga bata. Ati ara eh. Di yung bal ni Sir Pastrana, ara na ya, secure to sanay, may electric pan sa gani. May gwardiya pa. Gwardiya pa to sila. Electric pan na to sila para hindi sila pagsudlon sang kuring. Pero naog naman to ni Sir Pastrana, pero totoo, dito yung may electric pan yung nakatubang. Okay, ginuot, masulod mo Oo, electric pan ginuot na mo. Ipakita siya sa CCTV para mapahamtang man or mapapanatag ban bala ang loob ni nanay. Yan bala ginakulbaan sa kuno. Antes sa ginpa puli, ginhambalan gid sa danay ni Sir Pastrana nga wala problema nay. Secure ding imo nga bata. Tulog na sa. Amo. Tiyan mo na ang bypass kagina sang kagahon. Ang detalye man sinakaroon kay iban paginaton nga makuha man nga pilaya ka mga informasyon sa pagbalik man sang patrol. Una sa balito na sa Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyonan Depensor. There you have it, live report sa Patrol 2. Ato sa nga Crossville Patrol nga nagalibot-libot pa, nagalambiyong pa sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Kagudbandayan naton ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Balikan talang karon sa Aksyonan Depensora sa kompleto nga detalye sang iya sining nga headlines. Ang observation report ni Aksyon ang Depensor ginadurong sa inyo sa karawan sa Life Extension Clinic. Gusto niyang libreng medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa kalidad nga mga medical doctors, kadtuan nyo lang, pamasyaran nyo lang, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara ng opisina sang Life Extension Clinic. At naman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga gradala, damo sa balatian nga napayo, amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang butika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ka vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, harap ng opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi dira sa kay Manong Mario kag Manang Linda Berdifrado dira sa Florenceville, Barangay Panukoy. Kapaurok-urok si Manong Mario kag si Manang Linda Berdifrado. Oy, happy birthday lang rin karong adlaw sa kay Lister Marasigan. Oy, birthday sa buntuto Lister Marasigan, no? Salamat gid sang panyapon. Kampiyon sang kurusan kasagaglukon ba? Kana mi turn ang kakahang ya. Sige. Again, happy birthday sa kay Lister Marasigan. Ang panamya halin sa Sakadas Boys. Manandra nga pag setting. Importante ang inom, sulod sa tiyan, ayaw lang gid sa ulo. Enjoy na sa birthday to Lister. Una nga ba sa ato sa liga greetings, gapaurok-urok man dira sa Providence Subdivision. Tamiyaw talang ang pamilya Mantuano, especially kay Kiel kag Martina, alin kay Louie Mantuano. Mami Elsa Berry, Brad G. Dilag, Toto Buknoy, nagapaurok-urok kids, si Alex Alfabeto, check attendance lang, Toto Carl Bagbanwata Dena, mayang gabida, sa kainday Marciel Espina sa NUGP, Presidente Negros Occidental Chapter. Day Marciel, may gabida si mo. Toto Binji Locsin and the family. Si Mar Gokong, check attendance lang. Sila ni Ayan Fred Solas, kag ni Lisa Ramos Ilon. Kapaurok-urok gid. Sa inigaran, kapamati man sa aton si June Rose Rolgav. Si Toto Geoffrey Gaudan. Toto Bebot Gaudanda, may nga pagpaurok-urok ha. Sa kay Ana Andrea Famoso, happy weekend man sa imo. Mga Hinobeya kag Makalipsay family, gamonitor gid halin kay Christine Hinoveya sang Jeddah, Saudi Arabia. Baga pa urok-urok man sa ho. Si Sarah Lee, may gabi kita sa imo, madam. Kami ako lang pamilya ko dira sa Barangay San Agustin, Isabela. Halin kay Janice Anito from Iloilo with love. Lani Tolentino, may gabi.
Bao kadelikado kay kanubo sang Center Island. Wala pa reflectorized to hindi makita kung gabi kay nubo wala pa pinta. Sila ni Primo ta. Police Chief Master Sergeant Primo Edgar Marcelo Magbanwa. May gabi dira sa imo, sir. Rems, may gabi da. Sa kay Joanne Valiega Magalona, ara siya kapaurok-urok. Sa mga taga-barangay Lagasan, Bago City, kadara man sa Tangob, Pamilya Candilario. Alin kay Helen Grace Candilario. Sa kay Toto Romel Perido Infante. May gabi lang kay Toto Romel Perido Infante. Dapat makuha na dayon base hindi makita kag babungguan pagid siling ni Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales sang Qatar. Kay Sir Earl Duliete. Sir, good evening. Naranggo ni Sir Earl Duliete man. Juan Emer, check attendance lang. Si Rinaldo Ariasa, napaurok-urok gid. Si Joy gid, paborito mo nga tamyamonoy ha? Sino nga Joy man? Reynaldo Ariasa. Bisa Mrs. Ramon Caglile Taton. Bisa Mrs. Remo Caclarita Tampipi. Tuto Clark dira, may gabi gid ha? Tanan sang Gardenville sa Division, Barangay Tangob. Si Toto Roy Tayhopon, napaurok-urok man ho? Engineer Arthur Norman D. sa area Santa Coling, Jojo Arturo Santander, Josan kag pamilya Flores, Mira Flores kag Cuales, si Chocobay Barangay Napoy, Kabangkalan City. Alin ina sa kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales, sang Qatar nga nagapaurok-urok man. Si Toto Aldin Fiel, sang comrade sa kay Mr. Rogelio Hilem, ang presidente sang comrade ka paurok-urok man mo. Present Action Erika, Alan Castro from Riyadh, Agustin Barayogan family, sa kay Jonaline Advincula, kapaurok-urok siya. Si Jonathan Cordoba kag Janver Cordoba, nagapaurok-urok man siling ni Jonathan Cordoba. Winston JB Cruz, paurok-urok man. Greek lang pamilya Domingo kag Bulanyo, sa nga Pinggot Ilog, especially sa akon papa nga si Duno Domingo. Alin kay Ricky Domingo. Sa Dubai, ara si Cheryl Dulaca, check attendance na sa ano. Wala nga pagpaurok-urok. check na lang ma-report na gikan sa ato siling nga ma-correspondent. Unahon ta report live gikan sa Northern Negros. Ato siling nga Katis PNP Correction. Standby kay Percival Villamor. Standby man kay Action on de la Cruz. Unahon ta report live gikan sa area sang Northern Negros. Ngayong gabi, Action Radio watching from Riyadh, Saudi Arabia. Sino ni si Tafan? Kamonitor si Agustin Barayoga sa ito, no? Nagapaurok-urok siya. Pamati sa Action Night Patrol Program. Mga miyembro sang OTTG, Presidente si Totong Milyama, gapaurok-urok gid, pamati sa inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yan is Action Roger Goteb, line number 1 sa report. Jeremy, gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa mga action mga balita. Gikan dari syudad sa kadis Action Eric. Ato man sila nga igadulong man sila mga tiniuna. Subong si Action Eric may sa kastabi nga sila nagaluntad. Subong inaayam sa kapulisan ang suspect. Ang biktima gindala sa ospital. Gikilala ka Ronaldo Cernal. 30 años sa kinad may asawa. Kang nagbuno sa iya ni si alias Bibi nga bayaw yamalang. Kaway pa ni mabalaan. Gin ko sinugin yung pangalan ni alias Bibi. Ulat-ulat naton nga abot man ang kapulisan kasi nag-responder dito sa area sa ditabong incidentes ni Chalo Lasway Bentak na sa Waya. Hindi lang gabi? Nilang gabi. Oh.
sitio Kanipaan sa Barangay Bangkiruhan na. Kadis. Natabo ang among insidente diri sa syudad ng Cadiz Action Erica. Way pa naging dalalang biktima, suspect way pinakpan. Away pa ang biktima tayo ni si Rolando Cernal, Oo. 30 anyos sa edad. So sa report na video kay Mantel niya, kung na siya puli, pag una siya puli, isulod siya sa bayaw, yung sulod sa balay kagin buno. Hati, anong ginalinas to, kay dia? Agit Ba siguro sa kantahan na iblaw na, no? Ambot yung sa kantahan, ay kay una to nga mati-mati ko to, maglakat sa kuno, ay gidya kuno ginbilinan, sang limakon dito pa rin. 5 para sa video kay? Oo, Why gimbilinan? Amo nang bati-bati mo, wala gimbilinan 5 Pati. So, kasi nga yung bayaw ya, kasi kabal niya, tika mauna ka puli, bilil lang da para pang hulog das video kayo, kaya mo pa kuno sa kantahon. Why di siya nagbilin? Ay, pati, ang manok kapula ko, ay pa makanta. Ang mga lakas tama, ay pa makanta. Ayate. Ayo di purma. Nainit ki siguro. Init siguro nga Init si puli. ulo siguro. Na, no man yung imo. Oo, mabalata na karapon, ano ganyan investigasyon sa puli. Dumauya na ta, manok. Bati dito, Manok ka pula. Ang manok kapula ko ay pa makanta. Daso niya paborito pwede kanta nga lakas tama. Ako'y nawawala. Ayo di purma. Kundi nagwala kisa. Nagwala kisa. Oo, nagwala kisa. No man. Ginapagita ni si Busi alias Bibi. Gintawag si Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito. Tapos bakulot sa mga tiga Gano'n sa? pa-examine sila sa nakuha bilang bypass man kaina. Oo. At naman siya sa bakulot. Sa lingkod sir, may quadri, may stopping. Incident. Hindi niya pagkasuan ko pulis na. Oo. Niya hindi na lang ko emergency clinic. Magunod, gitabo ko ito. Transfer na to sa kwano. Sa din? Gustino? District Hospital. Gali kita ikon kantoon ko pa to. Dumalang-alang na ko sa dalanon ko sa tipo ko nga makareport ako. Gabi na. Tinakuha ko naman lang ang Initial. pangalan to sa initial sa Cadiz City Emergency Clinic. Oo. Kag mga kay na nga mga taga dito man sa Sitio Karipaan. Oo. Ito ko nalo gidyan niya sinunod yan yung bayaw ya kay naga-video case lang. Pag video case nila pumuli ang bayaw ya wag ginagbilin siyang inuulog sa video 5 liwat taglimakon bla. Ay. So, amo na Lakas tama gid. Lakas tama gid. Ako'y nagwawala. Ayo di purma. Ito ko na sa limahon nga way maginbilin bayaw ya ay na. Pangandaan makanta ko ng manok kapula. Ay live lang ko ng pinakapaborito yung kanta lang bikining itim mo. Daway pa ma-mention ang bikining itim. Bikining itim. Pero ang na-mention tong lakas tama, ako'y nawawala. Kang pulang manok. Manok na pula. Amo lang na-mention dito. Sila ko gani, pagbuno ko ito, basi naglain ng team song bla. Anong team song ya? Aray nako! Ayun di purma. Naman ang ginawa. Ayun di purma. Aray nako. Bunon ka. Pero ang balita sila kon malanga. Ang igo sang sining biktima sa nawalang kamay sa butkon. Pero ang igo ko to dahil hindi ko buno ko tanawon. Ano? Labo? Labo tanawon pero buno ato. Goto magkadlaw si Toto Agustin Marayoga pag siling mga ito ko lang sang limahon mo. Goto magkadlaw si Toto Agustin Marayoga Siyempre, kabalo ka naman sang lakas tama daan. Gani. Na yan o, mano, kaya baga, jang. Kung gina mo, tinagasak na yung strings ng gitaras na. Ayo. Oo, nami magina siya nga kantahon.
kantahon kung gusto mo isa-sadya na gibla nang lawala puyot na gitla. Nang karga bla si 80 litros bla nan. Hindi na niya mga mo na yung karga yan, hindi na madala sa mga lulis naman doon na club yan, hindi na madala sa mga nanugay ng kanta na, ng Lonely Table Just for One, hindi na niya. Kinalang pinahon mo na sa mga manok na pula na kag mga lakas tama ko. Ayo di purma. Ay, puwerte. Siling ni Toto Roy Beltran niya, make it with you. Nakpang, baw, make it with you. Ano? Make it with you. Kuno siling ni Papang Roy Beltran. Ang mahilig sa teleserye, guro yan. Ayo di purma. Ako nawawasaki, ayo. Ang gabi na yung mga tagilas gis na Epsado. Oo. Pumasak time na yan. Oo, gani. Kita na niya, nang magkantak na yung laptang ramag na bla. No. Laptag ramag, walaway ah. Laway ka na sa kanta mo. Ay, sirti ka, sub ka pa na sa gulta ka na lang langon mo. Ayo. Kasama ko isang laway mo kang sipon mo kung kanta sa mo, no? Talalalsi ka sa king. Kamang puli na alang-alang kung Toto Roy Beltran pa niya ba si puli sa kamang sa blaw? Oo, ganito yung laban ito eh. Oo. Mga mo na, labat kamang gini yan. Laban eh. Oo, mo na aksyonerik kasi ginatipa naman to sa kapulisan ah. Kag tubango niya sang bayaw magkuhan eh. Gano'n eh. Mag-file yung kaso. Ati ba, palagi nagkaroon kaso bayaw yaman? No, mo na kasi bayaw mo lang yan eh. Utot siyang asawa ya. Galing kasi, tani ko gibilinan niya lang mga... Isa lang ka 20, no? Pisos, no? Mga tatlo lang ka limahon. Isa na apat pa, 20. Oo, 20. Tani solve na to. Matsaguro na tapos na itong kanta ya. Ang isa yung paguro kabalos to niya. Ano ko man imo yung bilini to para makabalos man tabi. Kaya mo ka naglakat man ng bayaw ya. Ati, kinit ko rulo ya. Nyari mo kayo ito ka. Nabili minsan ng apat na kalimahon. Hindi makanta tayo. Yari, no? Kasi yun to, di ka balos na to daw. Oo, gani. Oo, siyempre kung perte ng yaya nga niya, birahon ko ginisa, lakatama ka mo kapula pagkatapos, hindi siya kakanta. Nibitin siya, pero bitin siya. Burla ito ko, ambos pa sa sino, ambos mo sa kanta, bro, hindi siya kakanta ko ito. Huwag hindi mayo, gid. Ayun. Gusto ni kulo kanta, gusto mo halinan gusto sang away mo gusto mo, no? Ako na sang halinan sang sinuyaay bla gusto mo. Natural, nakita mo na eh, pero kahit damo na mga kaso na eh. Oo, ganit eh. May mga ara kay mga katabo na sa mga videokihan ah. Oo, suyaay bla. Ay, mula ganing ako lantaw mo na nga hangga kanta daw. Wala na kasi nanto ang tuno ya kadason gatalsik na lawayan di na mo presentar na kay basi ko madalas. Pag way labot ti panilagay mo mga mo nga sistema na mo matamat pulita kay dulay ni kron. Basi kon madalasat si kron sang sobra nga waras ni kanta ni. Amo nagsagot ka nang gusto mo. Inablang nga kanta sa blasang butsike portikol siya. Ay, amo na budlay na. Tiyan mo na nga kulang mga kilala mag-inom ka puro panilay kagid kay basi bla. Kaya kanta siya kongkola, ay ginaba niya selola. Ay, di purma. Bago nga bersyon sa butsiki mo. Ay, puwerte. Tiyan mo na. Ara na ginibestigahan na inasang kapulisan action Eric. Ang ina nga sabing incident at least wala man sang may malubag pagkatapos doon palagi man ang bayaw kaya ang iya nga bayaw hubog man mo muna nga nagpalayo man siya pero dugay kung to libot-libot man sa kondal-dala sa kutsilyo to siling sang informasyon siling sang aton di nga informant nga nag-chat ato no kara lang sa palibot ka uyat sa kutsilyo pero tisling ko ate ara na pulis da no amo na lang maghimo sa yada sa ya sina nga pag uyat sang patalom
Sa pila na ka mga balita dugang aksyon ni isa ka bypass operation naging patigayan sa mga katapos sa kapulisan dari sa may Purok Malipayan Barangay Sonto dari sa may Villa Barilea sinigila mga gabi palasalo lasot sontak na gindakop ang ginakabi nga HBI o Con High Value Individual kikilala ini sa kay Darrell Goritzo y Gomez. Ang 28 anyos sa edad, gamay asawa, residente niya sa Purok Sacred Heart sa Barangay Zone 4. Sunod sa kalis pong operasyon ng ipatagay sa kapulisan sa Barangay Zone 2. Ini siya ang nakuhaan sang anam talaga sa session siya buwag 5. Sinaya mo ang nakuha siya sa posisyon ka control. Kag ang isa naman bypass item gibakal sa pusirbay kapulista. May nakuha pag siya nga 500 peso bill nga mo ini ang Mark Manning gigamit sa pagbakal sa druga. Sa pagkatapos kay na inventory, gitpay dalom siya sa tawag nga physical examination and then tungod gati physical fit siya gin hunong na sa karon sa PNP Custodial Facility kag subject ini pagka-file sa kaso sa palabuton nga Lunes action ni Reka. Tara siya, no? Ini isa naman ka complacement sa kapulisan dari siyudad sa Cadiz sa idalom sa pag-supervise ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito pagdakop sa isa naman ka drug personality. Dugukan gito kay nasa damo-damo nga mga tawo kadiragin sa may plaza gin patigayon aksyon ni Reka. Now, ini naman ang kaso ginaimbestigahan pa karon sa kapulisan ining pagsulod diri sang duwa ginaligar nga mga armado nga mga persona sa compound sang coal terminal pero ining coal terminal Laksonere ginarentahan na ini sang Hansi Corporation Company nga ang ila siniya nga mga stocks dira sa stockyard malapad gina ang mga ginagamit bala mga tukod sang mga tower bala na isang National Grid Corporation of the Philippines GCP. Ang ilan na nga mga stocks sa muna na rin tayo nga kumpanya ang Hansi Corporation. So ginsulod ang ini nga Hansi Corporation nga compound ra sang duwa ginaligal duwa talaga mga persona nga nakabunet kag armado sang armas nga sunod sa report kalibre 45 pag-identify sang gwardiya. Sa aton nga report kinabaton ti ginalantaw nga sang kapulisan nga pangawat gid ang ila sini nga tuyo nga duha kay pagkatapos to nga ila gintayaan ng gwardiya tungod ang gwardiya man to nagsikyar man kay nagataragol ang ido ara nagali sila sa sulod sa compound kag gintayaan ning gwardiya gidesarmahan ng 38 caliber revolver pagkatapos kay gidesarmahan ang aksiyonere ka kuha lang pusas mismo sa gwardiya kagin pusasa ng gwardiya nga pinabaklid sa likod. Pagkatapos nga nakuha ng pusas o kung napusasa na ipalakat-pakat to sa guardhouse sa may main gate kag ginkuha na wala ang wire bala sang heater las cafe bala magini tubig may wire na nga gina-flag nila amo na ginkuha kag gingapos pagit siya siningatil kagin papa siya. Ang isa nga armado man sa armas, nagabantay siya nga naghapa siya, kag nagsiling wag pumalag, Tagalog speaking ini. And then isa naman aksyonerek nagkuha sang uniforme sang isa ka gwardiya nga karelibo ya sini. Kag ginsok-sok ato sang isa. Pag-sok-sok, ginsok-sok naman ang sapatos. Kaya man ka gwardiya kapag tapos naglakat siya pakadto dito sa opisina and then dito sa opisina ginguba yang doorknob samtang ang isa naman gabantay japon sa gwardiya nga nagapa ining gwardiya nga si Johnny Arnaiz E. Arquillo 30 anyos ng edad nga residente sang sitio Mantabaco sa Barangay Kaduaan nga naka-duty sang tinalikdan nga kagahon. Ang report nga pagkatapos nagubay itong doorknob ginpangukay itong mga drawer so nakakuha siya sang 16,000 pesos nga kwarta. Halin dito pagkatapos nga ilan na nakuha nagbalik man ang ining persona nga daw nagalisgay sa nga gwardiya para kung nabi daw nagarubin sa gwardiya kaya naka-uniforme masasang gwardiya
So, nagbalik siya pagkatapos na bala niya iyang opportunity niya, ayos na. Alis na tayo. Pagkatapos sila nga naglakat na sila, nambalan pa nila tong gwardiya nga, huwag kang tumingin dahil babarilin kita, pira lang ang halap namin. So, nakabunit nila sila aksyoner, kag nag-agi mismo sa main gate, sa gamay nga gate, pero ara sa main gate bala, na nagpalagyo. Okay. So, pagkatapos sina aksyoner nga nagpalagyo, pagkalinong-linong na, ang gwardiya ginimo ni Johnny Arnaiz, amat-amat siya nga ginkakas ang butas siya kay Bante na da field na damo nga tikon kan gabutas na yung gwardiya. Ang iya nga butas amat-amat siya nga ginkakas para nga makabuhi siya sa pagapos sa iya sa tong wire nga iya sang heater. Pagkatapos siya nakakas siya ginang isa ya ka bot sa iya palinguha, ang isa naman niya kabot sa kuha man niya kag nakakasaya to nga gapos, nagdalagan siya nga nakapusas dito sa staff house sa distansya sa opisina, giging guba sila isa sang suspect kaging kuha ng kwarta, kagit pabalo nga ginsulot sila sang kawatan na muto nga nakapanawag sang pulis, kag nag-responder ang pulis aksyonereka. So, amo na ang nadula, kag wala sa CCTV sa lugar, apisar nga kadako nga company, wala sang CCTV sa opisina, wala man sa CCTV sa ila sila nga compound. So, matabo tayo subong, gambal ang pulis, mayara kuno sila nga person of interest na, kag gina-build up nila kung nga makakuha sila sang lead gag makatumod kung sino ang suspect. So, muna, aksyonerek, ang report nga kabahin sa may ebidensya nga nakuha to ang pulit, amulan to ang pusat nga ginkuha nila, kag ang electrical cord nga mga more or less, mga 4 feet ang katason. So, itong gingapos nga mo to siya ang wire sang heater nga ginagamit na sa security guard kung mag-init na tubig ka magpangapi. Amo, itong gingapos sa sinayang security guard aksyonerek. So, ate, kabay pa nga masolve maning nga krimen, no? Dari sa may coal terminal, pero ginarintahan sang Hansi Corporation Company. Amo ni mga balita aksyonerek, nga to sila nga madulong sila matidoon mga balita ka mga informasyon direkta diri sa siyudad sa Cari, sa Mayor Taliwat, si Kapa Dali Diaz, si Mr. Jonathan Diaz, si Subungman, si Kagawad Jonathan Diaz Jr. sa Barangay 18, amigo Nolay Bermejo, pamati man sa aton, kag Subungman sa amigo William Prias, Parinjor Gonzaga Mamjina, kag retired SPO for Lando Alvarez, Toto Joel, kag Inday Basangko, na pamati man Nonoy Manggubat, kag Sinong Dolfo Manigosa. Mga balita gikan sa siyudad sa Kadisona sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid aksyon na Roger Gotib Theriabet, mga natipon nga police report dito sa Northern Negros. Ang ato sa nangakati sa PNP Correction ng police report ni Aksyon Roger Gotib, ginadulong sa inyo sa kalawan sang Santon Plus Coffee Mix. Sa pagbugtaw ni Mr. Kanamis ang adlaw ya kag pagbango niya kung nakatimpla ng kape sa lamisa, ang nagtimpla si Mrs. Bauti kayo si Mr. Kaya sigurado siya nga healthy ang kafe ngaging preparar ni Mrs. Pareho sa Santon Plus Coffee Mix, swabe ang aroma, swabe ang sabor, swabe pa ang timplada. Pagyuhom ni Mrs. sigurado, sure, free sa acid, si Mr. kung ang ginainom, healthy coffee, pareho sa Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Gina tamyaw talang dira happy receiving gali kang manang pagpamati dira sa kay Manang Elvera Yulo dira sa Kabangkalan City bla. Sige gali ang pulo panahi ni Manang Elvera Yulo. Sige man ang pamati sa atong programa. Pagkatapos amo na pagunta sa panahi kang magtulog na. Ay puwerti. Salamat kay Manang Elvera Yulo. Dira sa siyudad sang Kabangkalan. Permigid nagapaurok-urok sa gali pamati sa Action Night Patrol Program. Araman si John Wayne kag si Mitoy upod ni Manong Emil kag ni Manang Nilida Lopez. Paurok-urok man siya pamati sa Action Night Patrol Program. Si Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi, araman ka paurok-urok. Tamyaw ta si Dane Flores. Sa San Enrique, katanan ng empleyado sang Flores Shell Tangub. Alin kay Hel Magallanes ang panamya. Sa kay Sir Benji Heron, bayan gabi dira kay Sir Henry, sa kay Sir Benji Herona. Traffic investigator sang Police Station number 6. Kapaurok-urok siya. Si Norma Calisterio Bunda, check attendance lang. Hi lang kay Sierra Tulura, kay Kagawad Idol Peter Maymay Noble. Family, happy listening. Sa mga Tagala Castiliana, PNP da, may gabigid. Bao nagamonitor ang bilog nga puwersa sa Castiliana PNP. Oh. Salamat kasi inyong pagmonitor dira. Sa kay Sir Rodyard Mijares, ang palangga nga amay ni Inday Barbara Mijares sa ABS-CBN, gamonitor gid si Sir Rodyard Mijares. Si retired Police Colonel Placido Hintolayon family, happy listening. Sa kon gwapa nga ihada bla, kay ihado ko da, may gabi gida. Sa kay ihada Arjane Guadalupe Ilagison Quintos. Kay Mr. Quintos da, kay ihado da, may gabi gida. Sa kay retired Police Captain Renato Pamin and family ka paurok-urok gid. Hindi man kompleto ang gabi eh. Sa pamilya Borniso ka magalaw na sa Kabog. Inday gamay da ka paurok-urok gid siling ni Jimela magalaw na Borniso. Kay Jing Britannian family happy listening. Toto Ibonda may gabi. Urok-urok Toto Ibon no. Si Alan Castro, araman check attendance lang. Si Imelda Hamilo Bangguanga, araman ka paurok-urok. Si Boy Ordas. Si Butchoy. Si Christine Hinoveyago, utoy-utoy kadlaw gido. Sila ni Ojor Limor, o Taner ka paurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol Program. Kami ako si Baby L sa Iloilo, halin kay Lolo Daddy ang panamyaw. Si Labayen Eduardo Jr. Alin sa report ni Action Roger Gote balos ka report ni Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Yari si Action Percival Villamor, line number 2 sa report first. Mga gabi, please come in. Mayong gabi, Action Direct, kada subong man aton ng mga ingatan para natin sa Action Night Patrol. Wala untat nga pag-operation sang aton kapulisan diri sa syudad sa La Carlota. Ang La Carlota City Police Station nagkandak sang bypass operation. Upod ang alert team sang station kag ang Drug Enforcement Unit kag ginapamunuan ini ang operasyon ni Police Major Romeo M. Vargas, Chief of Police sa siyudad sang La Carlota. Kag ang operasyon ginakandak sang aton nga kapulisan alas 7:05 sinigid lamang nga gabi, Marso 7, 2020. Ang suspect kinkilala diri sa kay Ronald Hilado E. Torres. Ronald Hilado E. Torres pumuluyo sang Block 12 Lot 14 sang Employees Village, Barangay Cubay, La Carlota City.
Nabaklan sang aton Pursyo Bayer sang aton kapulisan ini si Ronald Hilado sang isa ka heat-sealed transparent plastic sachet containing suspected shabu. Kag nakuhaan sang apat pagid sa iya posisyon kag control sang heat-sealed transparent plastic sachet suspected shabu, bali 5 ini siya action erect ang nak-recover sa iya. Kag isa ka 500 piso nga amo ang gingamit sa pagbayba sa iya nga may serial number GY822160 nga amo ang bypass money. Isa ka small pouch na color combination pink kag red, yellow kag green, white kag black nga amo ang ginsudlan sang amo nga mga items o shabu sa amo nga pouch. Sa karon ini si Ronald Hilado Tules nagapangatubang karon sang kaso nga ipasaka sa iya batok sa iya sang Republic Act 9165 ukon Dangerous Drug Act 2002. Sa karon ini si Ronald Hilado detained sa custodial facilities sang siyudad sang Lacarluta. Mayong gabilan sa kay Honorable Kap Chad Feria sa Barangay Robles, La Castellana, kag Honorable Kagawad Jofred sa Panta, kag Engineer Joseph Emboltorio, kag si Kap Jerby at Pinkula, kag ako'y siya. Rektamente kita nga nag-live report diri sa Police Station sang siyudad sang Lacarluta para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor, naga-report sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol! Ayo, salamat kinaksyon Percival Villamor live report na sa may area sang Central Negros. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor ginadulong sa iyo sa kalawas sa DTX 500 capsule. Sa imo pag-exercise, hindi makalipat ka mag-detoxify, magtumar sa DTX 500 capsule, kaysa DTX 500 capsule, amo ni siya bali nagatinlo sa imo sining dugo, nagasilig sa mga impurities, toxin sa aton sining atay. Nagabulig man ni panubo sa imo sining blood sugar, bangod sang organic compounds, kag mycin, keratin, kag polypeptide. Gani sa may mga taas ang kolesterol, mataas ang blood sugar tungkol sa diabetes, para madulay na tumar kita adlaw-adlaw, DTX 500 capsule. May kabidira sa kay Mr. Henry Macalowa and family. Kaporok-orok Toto Henry Macalowa. Magbilog yung pamilya si Eben Araman. Check attendance lang si Juan Roberto Nanit de Lioso Sr. Si Ken Bondi Paula sa Barangay Kabug. Nagapaurok-urok kid. Tamya ko lang sa dibos ang manghod ni Dindin Torre sa Valladolid Public Elementary ang Health Enjoy sa Dibu Day. Sa imo sining nga Dibu birthday. Alin kay Evan Kiliain. Salamat gid. Sa inyo dira nga pag paurok-urok. By the way, kung sinong luyag bala mag serbisyo voluntaryo, ang Amity Volunteer Fire Brigade nag-recruit karon sang volunteer para sa fire services, no? Sa luyag kag interesado, pwede ka mo kakadto sa 3rd floor sang Amity Building dira sa Maydalan sang Hilado, o pwede ka mo ka-contact sa ila siling nga telephone number 433-3626, 433-3244, o kon sa ila siling cellphone number 0918-9023-568. Or pwede ka mo ka-bisita sila siling Facebook page, Amity Volunteer Fire Brigade. May mga may mga requirements sila. Pwede ka mo dila kapang mangkot sang requirements para ikaw mangin kabahin
nga nagaserbisyo voluntaryo sa aton sini Amity Volunteer Fire Brigade. Ayos. Ang recruitment mag-start ini o nag-start pa ini sang Pebrero 22. Okay, ayos. Toto Henry Makaluwa ka pamati gisubong nga gabi oh. May gabi dira kay Toto Henry Makaluwa. Kay Akisha Vergara, may na nga orok. Until March 22 ang ila recruitment sang Amity Volunteer Fire Brigade from February 22 until March 22. So suluyag magserbisyo publiko libre. Ang kabahin ka sang Amity, sansa nyo na ni nga mag-upod sa ila nga serbisyo libre, serbisyo publiko. Ayos! May kabidira kay Nong Nestor Escobido sa Cavite, ara si Rene Sardito Sr. nagapamati, nagapaurok-urok pamati diri sa inyo palatuntunan. Ayos! Si Christine Di Paula sa London, kapaurok-urok manwa. Sili ni Bon Carlo Di Paula. Ali sa report di Aksyon Percival, Nonoy de la Cruz, Southern Negros, may balos nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon de la Cruz sa report mo, may gabi at presamin. Action Eric, mayong gabi sa pagpalamati sang Action Radio Bacolod. Report ka madalas sa siling tinion, may angot ini sa ginpatigayon nga by bust operation sang mga katapo no, sa operatiba sang Hinawaan Police Station sa pagpanguna ni Police Major Clifford Batadhay, ang Chief of Police sang Hinawaan Police Station. No, kag nangin positibo ang resulta sang ilagid patigayon nga by drug by bust operation. May duwa sila ka mga suspetsado manadakpan kag sa dugang na informasyon na Action Eric no, yaring eksklusibo nga pagpahayag sa aton matigayon na ma-interview si Police Major Clifford Batadhay. Mayong gabi sa mo Sir Clifford, sir.
117. Tapos yung sa pilit na konsulta ngayon na gano'n na hindi ko na ito batas ang inang kay Maximo dari na gano'n. Kaya ano pa tatlo yung outfilter para sa security. Mo man ang suspected ito ang mga pagi mo kag parang kasi sa medical na ito 1,335 cases ang different dito sa ito lang ba? So, sa ito, reklamo doon ito na application so paper na disposition kag pag-ibig nila balihan natin na medyo pwede sa pit. Kasi ito yung barangay, barangay na ginawa po siya, barangay na ginawa sa hindi pagtanwa. So, ginala natin yung mga buwan na sa minsan na hindi na pumargal na hospital itong araw. Sigalik sa medyo. Kaya na yun na natin sa recruitation. Ining dua siya mga drugs with the Navy. Oo, mga nagkakita rin na dua. Sige. Okay, Son Eric, so matubapayag ni Police Major Clifford Bataday, no? So nga aton siya matigayon nga ma-interview mga drug surrender regli ning duha ka mga pa dakop, no? Wala gyapon kataradlong. Balik gyapon sa dating gawi, na monitor sa aton mga kapulisan sa Banwa sa Ginubaan. That's why ngayon sila ang in-operate, no? Kag naning positibong resulta kag ining duha sa karon nga mga nagkaladakpan yara na hunong na detain sa custodial facility sang Ginubaan Police Station. Aming report kato madalas sa siling tinion, direkta kita nga nagapalahayag diri sa aton area of responsibility. Sa gihapon, ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon de la Cruz sa ang balita ng Aksyon de la Cruz sa Southern Negros. Graduro naman sa inyo sa Kalwan sang Santon Plus Herbal Soap. Epektibo kag puno sang moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap ginapalumog ang panit, ginapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Resulta na sa Lotto 642 jackpot prize, wala sa may nakakuha, 25.9 million pesos. Resulta 642, 14, 17, 11, 5, 3, 9. Again, 14, 17, 11, 5, 3, 9. Resulta naman sa Lotto 645 jackpot prize, wala sa may nakakuha, 67.3 million pesos. Resulta 655, 12, 27, 45, 37, 15, 32. O kon 52. Again, 12, 27, 45, 37, 15, 52. Ayos! May gabi nila sa kay Mary Grace Fermin Eugenio. Mary Grace Eugenio Fermin, kapaurok-urok gid. Sa Victoria, si Araman si Yenyen Villesa Magbanwa. Si Young Blood, nagapamati man sa aton, si Helen Villa Araman. Sa Mangaf, Kuwait, Lumad Hijo di Punggol, Hinigaranon, down to crossing Manukau, Sitio Linao, 61, COVID-19 cases diri sa Kuwait. Ay, gali ka. Pili ni Cheryl Chi Akampa. Sa Mandalagan, Purokmarang, si Lola Consing Dorias, Orik Suugon, kag Brillantes family. Panami ulit kay Tintin Suugon Brillantes. Purok Dahog, Barangay Tabunan, Bago City. Tami ako lang si Tuto Gamay. Si Jabel Dalumpines, si Mama Carmen Alohado, Papa Ampong Bugrong, Nonoy Palong, Kaglisa Itang, aling kay Rondale Alohado, si Toto Gerald Babaw, nagapaurok-urok man, Kenneth Valencia, may gabi, Elizabeth Balaka Gamala, Sinday Rona Rihida Trava,
Madam Grace Pus, may gabi din na sa imo. Tita Bibing Severino, retired police captain, Dindong Severino. Nagapaurok-urok din si Madam Grace Pus. Tulutaw, hi siguro. Si classmate Abic Salcido Buendia, mayong gabi. Anjo Soplico, Malaka Bailon family, sakay Auntie Flor Malaka Bailon. Lenny Toledo, Estom Foreman Silingan, Elizabeth Malaka Gamala ang nagatamyaw. Toto Ponce Espino, araw kapurok-urok. Salcedo family sa Valladolid, tamyaw kamo ni Abic Salcedo Buendia. Sakay Ina Islin, Security Guard Region Gasapo sa Forest Park, on duty, Bibi Yoki, tamyaw kamo ni Ndero Natravarihida. Kapaurok-urok idya ho. Jenny Perez ang Binalbagan. Jo Marie Pormentera ang nagatamyaw. Mga K9 ni Police Captain Elmer Bonilla sa Police Station number 6 kapaurok-urok manwa. Kamati. Si Lola Aida Bangkaya, Geraldine Rigala sa Barangay Ojo, Musis Padilla, tamyaw ang kamo ni Action Percival Villamor. Eli Guerrero da, mayong gabi ha. Tamya ko lang akon nga asawa, anak, kay ari kami sa Pampanga. Grabe init diriya. Grabe ulan, damo nagkalasalamaran. Thanks. Away man. Little Cebuan. Sir Edwin Pinida sa New Jersey, may gabi dira. Sa kay Joe Laurin, tamyaw ka ni Elmer Magallanes Iliano. Mr. and Mrs. Lonsky Didulos ang Pojaira United Arab Emirates. Sa Binalbagan, Jose Mungcal Turilla. Tamya ko ang asawa ko, si Maymay, kagdra sa Joy Vulcanizing, atubangan sa 5-star. Surik. Kapaurok-urok, manaling kay Orlin Vergara Hinsole. Sa kay Christine Rose Maghari Kanha. Sa kay Mawi Valiar Husos. Si Febs Hil Bolingo Gaton. Pamilya ko dira sa Tabaw Valladolid, gamonitor kami dira sa Dumaguete, Bitok Mukoyko, sakay Cart Russell Ripuras. Sa Barangay Sais, Febs Helbolingo Gaton ang nagatamyaw, Toto Erol Cordero Alyangan, si Myla Dikito, ara gapaurok-urok man pamati sa inyo palatuntunan. Si Nabel dira sa Valladolid, sa akon nga wifi, gapaurok-urok pamati sila ni Ray Last. Si Willie Carcasitas, magabi dira kay Willie Carcasitas, sa kay Ibu Amlap, sa kay Jonalyn Sevilla Pineda. As always, gapaurok-urok. When we come back, balik ka report sa atong sining Patrol 2 Crosswell Patrol. Redaksyonan ni Pensor pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala
Radyo. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa iyo. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Balik diri sa atong kapabalagan, balikanta sa aksyon ng depensor sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Report! Dari sa aksyon ng depensor sa balikan report sa Patrol 2. Aksyonan, please come back. Aksyon na Eric Isadrea ka newly identified nga lalaki nadakpan sa drug bypass operation nga ginpatigayon sa police station number 9 sa pagpanguna man ni Lieutenant or Police Lieutenant Junito Pastrana ang hepe mismo sa police station number 9 alas 5 kay nasang aga sa bahin sa Puro KBS Memorial sa barangay Sumaga diri man sa syudad sa Bacolod. Ining suspect agin kilala kay Chudor Panisales alias Ted kag isa ini siya ka single kag pumuluyo man sa Purok Magkasa barangay Tabunan sa syudad iya sang Bago. Nakuha sa iya posisyon aksyon na Eric ang pitutanan ka sa shay sa nga suspect sa mga shabu mayara sa market value nga nagrambot sa 20,000 ka pesos. In-check naton sa kay Sir Pastrana kung ano sini amangin sitwasyon. Possible sa Lunes nga adlaw ipasaka nila ang kaso iya nga paglapas man sa Republic Act 9165 particular na ang pagduso ug pagbaligya sa nga illegal nga droga. So far, pila ka mga blatter entry nga na-check naton sa mga kapulisan sa palibot sa syudad sa Bacolod, maturutaway sa buong aksyon na Eric. Magluwas lang na record naton ng mga reklamo nga pagkadula iya sang ilaman nga mga plaka nga late na nila na pa-blatter or aga na nila na pa-record sa tagsaman or designated ka mga police station diri sa syudad sa Bacolod. So, muna ang report man sang patrol na sa balita una sa aksyon, aksyon ang defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon, balita.
Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat ang mga bidira sa kay Manang Jocelyn Song Komedya. Ara pa siya naghingagaw, pamati sa atong sininga pagpangalagad. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Bagi sila manon, Action Night Patrol program. Kita magatakop temporaryo. Balik kita Lunes, same time, same station. Aton sininga mga patrol, unit reporters in action nga nagpangalagad karong gabi. Mga bidira sa kay Nonoy Gimapang, ha? Ara pa si Nonoy Gimapang, oh. Check attendance pa siya. Muli na ito na po sa reaksyon Roger Gutib, Nonoy de la Cruz, Percival Villamor, of course, Action Andy Pensor, Action Alvin Grab ang ating piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Loverboy Action Marlon Hinovea, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer, Dalmar Madera Backup Security Guard Tunog Banwa Back to Back Security Guard Campaner with IT expert Sir El Ray Dutilios. Transmitter Control Tower, Barangay Talok Sirad Sang Mago si Broadcast Engineer Edward Balico Back to Back kay Security Guard Rene Cordova. Sa ngalan sa mga Station Manager Actionona Magbanwa Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong lagad ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagsasaling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat at is magtulog magpangamuyo, sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.